Magabuligay ang Social Action Network kag ang Office of the Ombudsman sa investigasyon sa anomalous infrastructure projects sa bahin sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Monsignor Militon Oso, direktor sang Haro Archdiocesan Social Action Center, iya ginpahayag nga kun may mabaton nga information ang Social Action Network kag kahublagan kontra korupsyon, gilayon nila nga iplastar sa Ombudsman para sa dugang nga investigasyon. Suno kay Oso, ilaman na istoryahan nga kun may yara sang masiplatan nga problema, kaangay sang palpak kag delayed nga proyekto sa syudad, gilayon ini nga i-report sa opisina sang Ombudsman agud nga sila mismo mag-imbestigar kag magpangayo sa mga dokumento kun ini ang kinahanglanon. Matandaan nga sang nagligad lang ang mga inadlaw, nakabato na sang madamo nga mensahe si Monsignor Oso angot sa wala pa natapos nga mga proyekto sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Nagpangabay man ini sa mga pumuluyo nga kun may yara sila sang nakita nga delayed nga proyekto, ipahibalo gilayon sa opisina sang Social Action Network agod nga malakip ini sa pagplastar sa Ombudsman. Ginklaro man niya nga wala sang bias nga matabo sa bahin sang Ombudsman, ilabi na kun may yara sang nagakaigo nga dokumento nga ipasa kaangay na lang sa mga delayed nga projects nga ginatukod sa syudad sang Iloilo. Ang Ombudsman nalipay sila that ga-offer kita nga mag-upod sa ila kay sila nila. We can start with request for assistance. Kung may nakita kita nga questionable, maka request kita assistance sa ilang opisina agod sila na ang magatinguha nga mag-investigar kag magpangayo sa ginakinahanglan nga papilis kung ginakinahanglan kay ang tuyo abi is prevention rather than makasuhay kay kung magkasuhay abi malawig